Pangunahan sang Archdiocese of Jaro ang pagpangamuyo kag prosesyon kadungan sa ika-40 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution sa mga adlaw Pebrero 25. Isang Archdiocese of Jaro sa 86 ka mga dioceses kag archdioceses nga magahiwat sang kangay sining aktibidad sa lain-lain nga bahin sang pungsod. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Milito Nooso, ang direktor sang Jaro Archdiocese Social Action Center, iyagin pahayag nga diri sa Iloilo ginorganisar ini sa pagpanguna sang Commission on Laity nga ginabuilugan sang nagkailain nga religious organizations kag mandated organizations. Sandig sa schedule sang simbahan, las 2 karon sa hapon, magatipon ang mga katapo sang Commission on Laity kag nagkailain nga mga parokya para sa novena sa St. Clement's Church. Halin sa mga simbahan, padigayuno ng prosesyon, padulong sa Jaro Cathedral, kaupo ng duwa ka imahin nga amo ang imahin sang mahal nga birhen sang Guadalupe, kag imahin sang mahal nga birhen sang Fatima. Samtang paray ng prosesyon, magapangamuyo ang tanan sang Santos nga Rosario. Alas 4 sa hapon naman, ang Santos nga Misa sa Jaro Metropolitan Cathedral nga pangunahan ni Jaro Archbishop Most Reverend Merifil Bibiliones Didi, kaupo ng iban nga kaparian. Pagkatapos naman sang misa, may padigayinon nga candlelighting nga among pagtakop sang mobilisasyon sa mga adlaw. Matandaan nga may duwa ng kahugnat sang trillion peso march nga natabo sang Setyembre 21 kag Nobyembre 30, 2025. Apang ini nga mobilisasyon sa kay Monsignor Oso ang very prayerful nga akto nga mayara sang misa kag prosesyon sa baylo sang nakaandan nga marcha. Ginapangabayman sang Archdiocese of Jaro sa mga magaupod sa prosesyon nga magsuksok sang puti nga panapton. So we invite all the faithful in the Archdiocese of Jaro and the nation-loving people of Iloilo to join us in this expression of righteous anger against the corruption that is happening in our country. We will remember EDSA, where we manifested that we are the sovereign power behind government. So once again, we will own this great power and tell people in government that indeed we are the power behind government. So join us in this expression of asserting our power behind government. This will be a prayerful expression of our righteous anger against the corruption that is happening in our country, and at the same time, a way of calling for our legislators to be serious in enacting a law against political dynasties. Nabarihan si Monsignor Milito Nooso, ang director sang Jaro Archdiocese Social Action Center.